Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Kamusta nga aton yung mga ka-aksyon sa subong iya nga Lunes nga adlaw. Mayong hapon sa mga ka-aksyon naton nga naga-monitor na sa siniya nga tinion sa ilamantag sa ka mga transistor radio kag paagi man sa Facebook Live. Sa subong adlaw, Mayo 24 tuig 2021. Yari naman si Indayan para maghatag sa inyo kalingawan. Sa pilaman ka mga ginpreparar ko diri sa inyo sa siniya nga tinion. I know ang ibandra naton nga mga ka-aksyon tawag ni dumanog piyong pa ang mata. Kaya mo ni nga oras do kanami gid makapiyong-piyong bisan na 5 or 10 minutes lang lahaw. Kay para maurumpawan lang ang dulingin-lingin sang ulo. Ay ti Lunes mo, daw bag-o pa lang na naka-recover sa pahuway-huway man sang medyo malawig-lawig bala or bilog abi nga adlaw sang Domingo. Kasi ang iban dira pagbugtaw siguro kay na. Pagbugtaw siguro kay na duga gabalik pa ang lawas sa hiligdaan. So, siglang importante kinanglan naton iya nga magbangon sa kada adlaw. Agud man sa pamensaro nato ng aton iya nga mga ulobrahon. Kay basi kung mag-absent ikaw, ti pending naman ang imo nga ulobrahon. Magsinampaw pa ina. Mayo lang kung may mabulos, pero kung wala, kung di ikaw man Japon maanton. Sige, sa aton nga mga ka-aksyon, antes man ang tanan naton iya nga mga tupik ko nga ginpreparar ko para sa inyo. Dire kita anay sa aton man nga lakat sang panahon. Kayang esterlies amo sa karon ay nagaapekto sa bilog iya nga Pilipinas. Ang Western Visayas, lakip na dira ang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod, maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-laptay na nga pagtupa sang ulan ukon pagpanaguob bangod sa esterlies ukon localized thunderstorms man. Mahinay tubtub kasarangan naman nga huyop sang hangin gikan sidlangan pakadto na bagat na nasidlangan ang mabatyagan karon sa isla sang Negros. Ang aton baybayon mangin makanay tubtub kasarangan ang pagbalo. Ina nagbutlak si haring adlaw las 5:25 ako na las 5:21 sang aga kag ini naman magatunod las 6 in punto karon iya sa gabi. Ang aton temperatura yari karon nag-range sa 25 to 33 degrees Celsius. That's why nga kapaang aton sa gihapon pabatyagan. Okay, pila bala ka mga ato nang topic sa subong iya nga hapon na sugpunan ko ini na dumduman ninyo
natakol ta ini nga issue. Natakol. Hindi man na-share ta sa inyo, diba? Nagwa ining issue nami kay may update na siya. Ka-update sa ngaton nga PNP subong na about ini barang sa issue sang dumdum nyo tong gin-share kuman nga COVID-19 slots nga allegedly ginabaligya. At isubong ho may ara na sang update ang aton nga Philippine National Police nga kung sa diin may pila na sila ka mga na-identify nga mga personalidad. So i-share ko na sa inyo dugay-dugay man. Kaya isa pa rin naton kabalita ining ano ni siya, good news ini siyang hagna, no? Ang House panel ginaprumahan ang substitute bill para sa Bayanihan 3. Di ba? Siling ko good news ini siya, na sa aton nga mga ka-aksyon. Kaya kung matabo maaprubahan ini, mapermahan ini ni Presidente Duterte, ang magkabenepisyo diri kita tanan, no? Regardless kung ano man ang imo yang posisyon, regardless pigado ka man magaranon ikaw kayang ini yang tinutuyo or sa idalom sang Bayanihan 3 sa sa paghangup ko lang na nga makabulig ini siya para sa aton tanan. Sa isa ka pamilya do 10,000 pesos, per individual is 1,000 pesos, di ba? So kung mag-abot na kagti na timing pagid abi sa alang-alang mo man nga adlaw nga inabrang wala ka na ko nang kuhaan sang kwarta, kadung na pamensay mo na lang manghulam, pero bisan ka manghulam ka dumaduha-duha ka pa kay basi hindi ka papahulamon. Basi maka-timing i-pray ina naton, ha? Kay para yang makabenepisyo man kita kagti makabisan pa paano makabulig sa aton pian-pian sang aton yang mga balayran. Sige. Ano pa gid aton man nga pagaistoryahan? Ang aton nga topic gali for our FYI. Ang aton nga FYI topic ining may angot sa Okay, ang aton nga FYI topic may angot ini sa sitwasyon kuno sa nga lawas sang tawo makit-an sa aton iya nga nawong. O paano ay han? Diba? Inakaroon na nga aton man nga i-discoveryhon. Okay? Kaya isa pa rin naton ka i-share man sa inyo, pantayan man ang sulat nga akong iya pagabasahon, dala na dira ang mahatag man nga advice ni Tita We, and also ang aton iya nga horoscope of the day, aton kapalaran for today. Action Radio Philippine Standard Time, 1:49 na kita. This time, diri ako sa pag-share man sa inyo sa detalye sang aton mga nakuha kaina sa Balita National. Kaysa karon may updated report ng aton Philippine National Police. Kag sunod diri kay PNP spokesperson, Police Brigadier General Ronaldo Ulay, nagapadayon ang investigasyon sa Criminal Investigation and Detection Group o kon CIDG. Wala naman siya naghatag sang dugang pangadetalye sa tuyo man nga hindi maapektuhan ang investigasyon. If ma-remember ninyo, nagigid nga si Mana, ginmando ni PNP Chief General Guillermo Eleazar sa CIDG nga pangunahan ang investigasyon angod sa issue nga sang screenshots bala. Kay may naglapta ining mga screenshots sa social media sa natabo nga under table trade. Di nagkaladakpan muning nami man kung kaisa sa social media kay at least mahapos bla magkaladakpan ini mga nagahimo ya sa mga illegal. So ti may na-identify na ang aton nga PNP and hopefully ini sila ang mapasabat man sa kasuguan. Ang isa pa gid naton kabalita, ining may angot sa ginaprumahan sang House Committee on Economic Affairs and Committee on Social Services ang unnumbered pa sa karon nga substitute bill kag committee report sa ginaduso nga third Bayanihan Law. Sa joint meeting ginpahayag diri ni House Speaker Lord Alan Velasco baya 290 ka mga members sa Kamara
ang nangin principal authority. Isa din nga aton gani man nga kongresista, di ba? Bacolod Congressman Greg Gasataya. Kag co-authors sining ginaduso nga bayanihan to arise as one act. Ang isa sa karon ka ginahingyo sang House Speaker baya kabay nga suportahan sang Senado kag Executive Department ini nga hagnanan. Kaya mo na nga aton man nga pray nga kabay masuportahan kag maaprobahan. Alauna 52 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Ipasulod ko lang ni nga information ho. Kay may nakuha kita nga information sa gikan ini sa Negros Oriental, na? Kay mismo ginkompirmar ni Presidential Spokesman Harry Roque ang pag-abot yan ni Presidente Rodrigo Duterte or pagkadto ni Presidente Rodrigo Duterte sa Negros Oriental. Subong ini nga adlaw, bangod sa iya tuyo ya, magatambong ini sa Central Visayas Regional Peace and Order Council meeting nga patigayunon sa syudad sang Dumaguete dito sa probinsya sang Negros Oriental. Kag iniman ang ikaduha nga tion nga ang presidente, no, nakagkadto ya sa probinsya. Duha ka bulan ang nagligad sang ulihi ini nga nagbisita para iya sa pagtambong man sa inaugurasyon sang gin-renovate nga Dumaguete Sibulan Airport kag New Philippine Ports Authority Building sa Dumaguete Port. So, dauman kag pray lang naton nga wala lang sang may malapas yan, no? Kay kung kaisa kung mag-abot gani ang presidente, may hindi gid mapaiway mga tawo balagadagsa man balahaw. Kabay, no? Pray lang na naton nga hindi lang na siya matabo. Malikawan ina nga mga senaryo. Kay kabudlay ara pa sa gihapon ang COVID-19. Alauna 54 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Standby sa aton mga ka-action kay sa akon nga pagpanambalik sa aton naman iya nga topic sa aton nga FYI portion. Ang sitwasyon kuno sa nga ikaayong lawas sang tawo makit-an sa aton iya nga nawong nga Ato na Dr. Pinoy Squalene Capsule, 100% pure squalene. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati alamon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ang dala inspirasyon Action Radio Bacolod man sa gihapon padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo padayon Action Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod na mensahe wala sang ginadang pilihan padayon Action Radio Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon,
Aruntag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na italangan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program.
Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara! Kag pabalik din sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ng inyo kaupod ini si Inday Ann. And this time, diri kita sa pag-share sa inyo sa nasiling ko ng aton nga topic para sa aton FYI sa subong iya nga hapon aton hibaloon, no? Kung ano ang mga reason nga masiling bala, no? Nga ang sitwasyon kuno sang aton iya ikaayong lawas makit-an sa aton nga nawong. So, sunod diriya sa mga eksperto, na mga medical expert, ang balya, kumbaga, ang aton kuno nga nawong, no? Ang aton kuno nga nawong, isa iya ka espiho, no? Do halimbawa, sina espiho sa aton iya nga, ng ikaayong lawas. No? Number 1, ang aton kuno nga bibig, amo ini siya ang entrance. Entrance do puwertahan ana padulong sa aton iya nga tiyan. Kay ti syempre magkaon kita baba nagasulod, di ba? Baba nagahalin pinakauna nga para mapasulod inang pagkaon. Ini ang basic diagnosis sang aton nga digestive tract o kung sitwasyon sang aton iya nga tiyan. So kung may manotice kita siguro nga do hindi namin naga-dry ang imo iya nga nga lips or something like that, nga may something, may issue bala, no? Maybe may ara man sang problema sa imo iya nga sa imo nga tiyan or sa sulod sang imo iya nga tiyan. Ang ikaduha, ang ilong, amo naman niya ang connection, no? Or ang, kumbaga, ano tawag ni? Ng tubo, no? Nga amo naman ning padulong sa aton iya nga respiratory system. So, kag ini ang una nga lugar para mainsyandihan naton kung ano ang ginatawag nga respiratory health. Diba gani, kung magsipon kita, no, kung mabara ang aton iyang ilong, do hindi man kita dali-dali makaginhawa, do naman ginabudlayan ka maginhawa, kay ti halay ka lang try mo pagwa kung ano dang nagabara sa imo iyang ilong, galing kay ti ang isa pagid ka problema, ginabudlayan ka na mabagpaginhawa, ginahimo nimo, o ti sa baba ka maginhawa, pero budlay gid sa Japon, kay ti syempre nga andan ta aton ilong sa ilong tayo ginhawa mo, di ba? Ang ikatatlo, ang aton mata. Amo naman ini siya ang may direkta nga koneksyon sa
sa aton nga optic nerve, sa aton nga utok kag nervous system nga nagapaathag kung ano kaathag, kung ano kaathag, kung ano ka klaro or kung ano ka buron ang imo iya nga panulukan. Oh, just like sa akon, no, naga-use ko antipara, di ba? Naga-use ko antipara, pero kung kakason kung akon nga antipara, may tendency kung isa ka mga na-notice ko, kung may kung kakason kung akon nga antipara, dason may magtawag sa akon or randomly bala may mapalihog sa akon, hindi ko makuha, no? Hindi ko makuha ang kablugan niya nga statement. Kaya muna gali, no? Ang aton gali nga mata sa nasiling diri, may connection sa aton nga optic nerve. Kag ti amo man ni ang syempre sino bala ang pa-function sa ngaton iya nga sa ngaton man nga mata, di ba? Connected siya sa aton nga utok nga muna para mag-clear ang aton iya nga panulukan. That's why nga kun kaisa, no, kung hindi nami ang aton iya nga panulukan, may tendency nga apektado man it's either aton iya nga hearing or other pagid nga mga senses naton. Ang ikaapat, ang aton nga dulunggan. Ang aton nga dulunggan, amo naman niya ang dulong or nagadulong sang signal sa aton nga utok para mahibaluan ang paggana sang aton auditory system. Or siyempre para makabati kita. Kay importante siling gani nga kung isa lang na gani ka senses naton ang maapektuhan, may tendency nga other nga senses ang maanumando. Kumbaga, hindi man siya totally nga nang hindi mo na siya ma-use, kundi do may diferensya lang bala. So, ang gin-example ko gani nga kung kakason kung akon nga antipara, may tendency kung kaisa nga sa kalawigon bala, no? Sa kalawigon nga wala ko nasuksok ako nga antipara, may magtawag sa akong dugabungol-bungol ako nan. Okay, ti mo na gani gakaapektuhan ina siya gali. Kaya syempre, sino bala ang nagasugo ang aton nga utok, ti ang aton nga mata, aton dulunggan, aton nga baba and other pagid, no? May ara na sila tanan or konektado tanan sa aton iya nga utok. Ang ikalima, ang sa ginasiling tanak bala nga rosy cheeks, abi mo, part lang na sa mga poems. Ano pag nadang tawag? Ang color, ang color sang aton nga guya, amo na siya ang actual nga kumbaga amo na siya ang aton pala ang giran sa estado sang aton iya nga, no? Sang aton nga baga. So, kung medyo do ka wala gid naga-pink-pink ang imo iya nga guya or tawgon ka bala do kalapsion si imo, base na apektuhan man ang imo iya nga, no? Or basi affected dira may something, may issue sa imo iya nga baga. I-check mo na mo action NJM lang taway mo nga yung mga guya ko pink imo action Henry lang taw. Oo. Kung wala ko no or may nablang duga ikaw nang gapalang lapsi balang imo gali ko nga guya
No, may something ina dira. No, may something. Anong something ba? Kay amo na siya gani kuno ang palaanggiran or lalantawan naton kung may problema sa aton nga baga. Inaiya sa mga suno sa mga eksperto ha, hindi makuyat expert, manugbasa lang ko sa statement sang expert. Ang ikaw, ang madalom nga eye bags or ang maitom nga kolor sang aton ipanit nga nakapalibot sa aton nga mata, refleksyon ini nga hindi manami ang imo nga kidney. Oh, there's something wrong sa imo nga kidney. Lantawa na imo nga mata, ang palibot sa imo mata kung nagaitom dira. Pero di ba usual nila nga gina-connect sang sini? Kung dalom kuno imo eye bags or nagaitim nagaitom ang imo nga ang color sang panit sa palibot sing imo nga mata, driblas under eye nang tawag dira, no? Usual nato nya ginasiling kulang sa tulog or kulang ka sa pahuway, kulang ka sa iron, di ba? Pero inagali sitwasyon man inagali, no? May something wrong sa aton gali nga kidney. Ang ikapito, ang kondisyon sang imo dira nga agtang, refleksyon sa kondisyon sang imo nga bladder. Ari nagsulod si Action Marnie. Action Marn sang imo nga agtang lantawa ko may something dira. Ay, basi bala, no? Amo ni galing pila lang sa mga reflection, at least naka-discover. Ako naka-discover man ka mo, no? Ka-helpful inis para sa aton. Kay ti at least, di bala, amo pa rin subong nga nagkakakulbaan, tamagkadto sa hospital. Yung may manotes kita sa aton nga guya, sa aton nga panit, no? At least mangin aware kita, no? Mangin aware kita, kag may baluan, syempre naton kung ano ang mga pwede naton i-ask na or pwede naton ipamangkot sa mga medyo may ihibalo angot sa mga kung medical ang paghahambalan. Sige alas 2:14 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Amo yan to ang aton nga topic sa subong hapon para man sa aton nga FYI portion. And I hope makabulig man sa inyo ang gin-share ko jutay para sa aton nga mga ka-aksyon nga muna may manotice dira sa ila nga guya sa nasiling naton do ka reflection replika sang aton nga ikaayong lawas. Standby sa aton nga mga ka-aksyon kay this time dari kita sa pagbasa man sang sulat nga ginpadala sa kay Tita Wilma. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubong, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw sa daigdig. Okay, ang aton nga letter sender sa sumong iya nga hapon, nagpatawag lamang sa kay John. Kagang sulat ni John nagasiling, Dear Tita Wilma,
Tawagan lamang ako kay John. Abi mo tita, may childhood friend ako. Nga tawagon lang naton sa kay Mary Grace. Nagpromisa kami sa isa kag isa nga kami ang magadayunay. Pero bata pa kami sadto. Tupad balay kami kag maayo man ang relasyon sang amon mga ginikanan. Tub-tub nga nag-abroad na sila kag didto siya nag-high school. Nag-chat pa man kami pero humalin sang ginpakilala niya si Kano. Okay, tawagon lang naton kay Kano tita. Nadulaan na ako sanggana. After 6 years, nagpuli sila diri sa Pilipinas. Kag nagstay sa Santo, anay man ilang nga balay. Kagliwat kami nakaangkon sang oras sa isa kag isa. May nanotisyahan ako sa pagbag-o sang iya nga batasan tita we. Medyo agresibo na siya. Ginhagad niya ako sa iya kwarto. Kag didto natabo kami. Nakibot ako bangod hindi na ako ang nakauna sa iya. Ang siling niya, hindi na kami bata. Kagbisan nga may natabo pa sa amon, hindi buot silingon nga kami ang magadayunay sa ulihi. Pero tita, hindi nga pahayag ni Mary Grace, hindi ko mabaton. Ano bala ang akon nga pwede himuon? Salamat gid sa pagbasa sa akon sulat, ang tagpadala, John. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:19 na kita. Kag amoyan to ang sulat ni John. Standby sa aton iyang mga ka-aksyon. Kay sa akon man nga pagpanumbalik, ang mahatag man nga advice ni Tita We ang akon iya nga pagabasahon. Ito man dira mga kauturan. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas
Kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling. Mayong hapon sa aton mga ka-aksyon nga naga-monitor sa siniang at tinion. Sa kay Sir Martin Aliling, mayong hapon. Dani Paseha, mayong hapon man. Hi Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Inagreet niya ko no si Joliza Yugori Martir. Nag-celebrate sa iya nga birthday sa sumungmaan nga adlaw. Sa kay Sir Alex Montesa, inatamyaw niya si Ma'am Vanessa Mayo, si Ma'am Shinky Dialagdon, kag si Ma'am Lily King, kag sa Katropa EFC. Salamat! Roland Octavio, mayong hapon. John Vicente, mayong hapon man. Ga-monitor da sa may Hagnaya Hamindan Capiz. Okay, si Pamilya Ramirez sa Barangay Granada Alanghilan, kag sa Pamilya Chongko sa Greensville. Thank you, Gid. Kay Miss Athia Kimeriman, mayong hapon. Noe or Noy ini siya, Erwin Gonzalez. Mayong hapon man naga-monitor dira sa may Barangay Maaw. Pablo Insik Medillo. Salamat kid sa pag-appreciate. Sa kay Sir Amor Malayang, mayong hapon. Dolores Roa, salamat man sa pag-monitor. Rochelle Fulgencio Susana, mayong hapon. Monitor sila kuno sa may Barangay Pandanon DSB. Family Bar Yoga, thank you kid. Okay, salamat. Roby Ardiante de la Luna, mayong hapon. Nag-live siya kuno monitoring sa siniang at tinion sa may Barangay 30. Salamat. Nancy Torino Gaitan, mayong hapon. Nag-monitor sila sa may Barangay Talaman sa may Himamaylan City. Aldred Alistin Nabat, mayong hapon. Tamyaw niya kuno si Tatay Nia
dira sa may barangay Balikutok sa Ilog kag kay Alberto Muron Nabat kag sa tanan nga nagapamati watching from Thailand. Sir Eddie Laos, mayong hapon. Ma'am Homa Lumena kag si Ma'am Melchorita Ferrer, salamat gid. Ann Villaviray, mayong hapon. Ma'am Cathy Ver, good afternoon dira sa Ibo. Si Ami Rivera, mayong hapon. Okay, salamat gid, Alex Montesa. Okay, thank you so much sa ating mga ka-action sa pagpadala diri sa inyo yang mga greetings. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, #1 with 40.10% radio station share. #2, Bombo Radio, 38.70%. #3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod, #1. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan
sa pagbasa man sa mahatag nga advice ni Tita We sa aton man nga letter sender sa kay John. Mayong hapon sa imo, John. Ang pamangkot, ano gid bala ang imo problema? May luyag ka bala kay Mary Grace? Kung naluyag ka sa iya, pangaluyagan mo siya. Siguro, nanginlain lang ang pananawa ni Mary Grace sa relasyon, bangod na impluwensya siya sa kultura sa iba niyang pungsod. Pero ang paghigugma, John, wala sang ginakilala nga kultura o kontradisyon. Kung nagahigugma ka, nagahigugma ka. Kung naluyagan mo man siya, o kung naluyag man siya sa imo, naluyag gid na siya. Insyendihon mo lang ang pila ka pagbago sa iya pamatasan o kung paglantaw sa isa ka relasyon. Kung kamugid man, kamugid sina. Kung may pasensya ka lang kag magporsige sa iya, sa amat-amat, makita gid niya ang kaimportante sang isa ka relasyon sa nagahigugmaanay. Basta, matuod lang ang ginatanyag ninyo sa isa kag isa. Makaangkon gid kamo sang maayo nga relasyon. Kag basta, porsigido ka lang kag tampad sa imo balatsagon, maangkon gid ninyo ang isa ka malipayon nga relasyon. Okay, alas 2:33 na kita. Amo yan to ang mahatag man nga advice or nahatag nga advice iyan ni Tita We para sa aton nga letter sender sa kay John. Okay, actually, sa ako lang ha, may aragid kun ka isa nga inablang given nga 6 years no nga nagtener sa iban iya nga pungsod ining iya nga childhood friend. May tendency gituod nga na-impluwensyahan man siya, no? Ang mga teenager dito yung nga daan, di ba daw, ang term bala nga liberated, maybe na-influence man siya. So, it's up to you kung paano mo na ma-accept, no? Ang inaiyan nga nakuha nga impluwensya ni Mary Grace. Kaya ti, sa nasiling mo na, ang pinakapamensaron mo lang siguro nga ti kung ano gid man ha ginpalangga mo siya, di ba? Kunsin mo siya. So kung palangga mo gid siya pangaluyag gituod kag ti ipakita sa iya, no? Ipakita sa iya nga kung ano ang ginatawag nga relasyon, di ba? Okay, sa ulihi mamat-amat nya na mainsyendihan, no? Nga ang pag inyo yang or ang natabo sa inyo nga duha, hindi lang na siya yang naglabay lang, kundi part man sa inyo nga pagpalanggaanay nga duha. Pag hindi ang ginasiling niya nga base sa ulihi, hindi ka mo magdayunay. Subong niya pa lang na nga pananawan kay pila pa lang man ang edad ninyo nga duha siguro ni. Sa ulihi, dra niya na ma-realize kung makalawig naman di sa liwatiner sa Pilipinas. Pray lang di ba? Pray lang nga ma-influence or mabalik mo sa iya ang aton iya nga ang aton iya nga mga pagpati bala, mga pagpati sang Pinoy. Sige, sa liwat, salamat yu John. Sa imo man nga ginpadala diri nga sulat, sa imo iya nga problema sa subong man nga hampon. Alas 2:35 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Standby sa aton iya nga mga ka-action kay diri kita sa first part sang aton iya nga horoscope. Unahon naton ang mga Gemini. Mayo 21 tubtob Hunyo 21. Duha ka business opportunity ang imo iya nga atubangon. Manginwais sa pagdesisyon. Di na to si Action Hands man. Action Hands! Listen!
Sa mga Gemini connection hands, duha ka business opportunity ang imo pag-aatubangon. Kag dapat manginwais ka sa pagdesisyon, magkonsulta sa somebody nga imo yang masaligan kung may ara ka man sang pagpangduha-duha. Correct connection hands? Duwa ta. Sige, sa mga Gemini dira. Lucky numbers 43, 56, 29, 33, and 11. Carnation pink is your lucky color. Si JM pagidgali. Hindi kaya Gemini. Taurus. Natuon pa kamoy sa Taurus. May 14, no? May 14. Ikaw ya? May ano? 17. Okay. Sa Taurus ka mo. At hindi kita magparyentihan na eh. Ako lang eh. Sige lang lapitan. Ilang man nagjapon. Importante, may ka mo Sa mga Cancer naman, Hunyo 22 tutob Hulyo 22, sunda ang patakaran sa negosyo. Kayuha ang tanan nga mga permits dira kag bayaran ang imo yang buwis. Sa mga Cancer, lucky numbers 53, 46, 39, 12, and 33. Sapphire blue is your lucky color. Para naman sa mga Leo, Hulyo 23, tubtub Agosto 22, magpa-aura cleansing. Agad nga makakasdira ang mga balangkon kay isa nagakontrol sa imo Agosto nga malabot or mga hindrances sa imo nga handom para sa imo nga palaabuton. Sa mga Leo, lucky number 23, 35, 49, 53, and 13. Emerald green is your lucky color. Para naman sa mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23, na ayara ka sa karon is sa cashless mode. Ara sa karon sa cashless mode ang pagbayad sa tanan nga personal nga balayran. Tanan nga verification, imo dapat himuon kang maghalong sa scam. Given sa mga ara pa iya ang COVID-19. So, kalabanan sa aton, di ba? Ginatry na lang naton nga mangin via online na lang ang pagbayad. Pero, may ara kita kung kaisang mga transaksyon bala or makatransaksyon na basi, no? Wala man naton ginapangayo, pero basi bala. Kaya mo maning ilang ginahimo kung kaisa, mga scammer, at ikaw ang mabiktima, so halong-halong lang. Sa mga Virgo, lucky number 33, 46, 59, 21, and 44. Violet is your lucky color. Para naman sa mga Libra, Setyembre 24, tubtub Oktobre 23, ang imo international client, tamo ang maghahatag sang alagyan para iya nga maka-abroad ikaw. Sa mga Libra dira, lucky numbers 43, 36, 29, 55, and 11. Scarlet red is your lucky color. Para naman sa mga Scorpio, Oktobre 24, tubtub Nobyembre 22, ang itaang humor sa mga hangkat sa kabuhi. I-preparar ang kaugalingon bangod inatanan, imo iya malampuwasan. Kaya kung kaisa, kung sobrahan naton ka seryoso sa mga problema bala, dodra pagid naglala ang sitwasyon. Pero kung makayuhom ka sa makadali, bisan na pilarang ka oras nga makayuhom-yuhom ikaw dira, may tendency kung kaisa nga maka-relax ang imo nga pensar, kag, makapangita ka man sang desisyon. Sa mga Scorpio dira, lucky numbers
54, 46, 29, 31, and 55. Ivory white is your lucky color. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:41 na kita. Kag amo yato ang first part sang aton iya nga horoscope sa subong man nga hapon sa aton iya nga mga ka-aksyon. Standby para iya sa mga nabilin pa nato. By the way, mayong hapon dira gali sa kay Sir Esmael Celes, na si Sir Hernani Duya, nagpamati siya ko no always ini siya nga naga-monitor sa Victorias. Isubong nakatawag ni may arat na sang Facebook na nag-message na diri siya. Sir, salamat gid ka, God bless dira sa imo. And also man si Ma'am Virgie Olpinda na always man naga-monitor di ni siya subong man. Ara ka sa Silin Homes, ma'am, or ara ka sa Est Home 3. Or ginatamyaw niya nagali ang iya kumare, nga si Kumare Endring Buro. Nagapamati ko no subong. Sige, salamat gid sa inyo yung pag-monitor. And also, mayong hapon man gali dira sa may RTN sa Breadco. Sa ila dira yan ni Taminda, sa ilan ni Tanida, kay ng Norlin, kay ng Larry, kag kay ng Tinten, and also kay Kapid, kag kay ng Chichi. Always man ini sila nag-monitor. Kag si Tor Romulo Batan, taga DSB ni. Sige, salamat gid sa inyo yung pag-monitor. Standby sa pagbalik na kon mga nabilin pa naton yung mga horoscope. Prepara kita para man sa itong coffee break, dugay-dugay, o pwedeng Zenton Plus. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo,
ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna,
nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nakahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination! Kagbabalik din sa aton programa para sa mga nabilin pa naton ng mga horoscope. Sa iluhan nato ng mga Sagittarius, Nobyembre 23, tuptub Desyembre 21, kung sino kuno ya ang pikon, di permig na pierde. Dapat magpagkatauhay para iya nga wala kasang hinulusulan sa ulihi. Sa mga Sagittarius, lucky numbers 33, 26, 49, 44, and 14. Lavender is your lucky color. Para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22, tuptub Enero 19, pangitaa ang feel good sa imo yung mga eksperyensya. Hindi magpa-apekto sa mga taong nagapangibabaw bala ang pagkahisa or hisaan. Sa mga Capricorn, lucky number 23, 56, 49, 13, and 55. Vanilla brown is your lucky color. Para naman sa mga Aquarius, Enero 20, tuptub Pebrero 18, mangin masadya, mangin malipayon sa panibag-o nimo iya nga pangabuhi. Mas maayo nga mag-focus ka sa imo iya mga handom. Mangod, hindi ina imposible nga malambot. Sa mga Aquarius, lucky numbers 53, 46, 39, 12, and 21. Mustard yellow is your lucky color. Para naman sa mga Pisces, Pebrero 19, tubtob Marso 20. Ma-eksperyensyahan ang komplasyon sang kabuhi. Satisfied ka apang mas eager kapag iya nga pangitaon. Ginapangita kapag iya nga something nga gusto nimo iya nga malabot kag imo malampuasan. Sa mga Pisces, lucky number 43, 36, 29, 51, and 55. Fire red is your lucky color. Para naman sa mga Aries, Marso 21, tubtob Abril 19, exciting ang roller coaster nga journey sang kabuhi. Ang mga eksperyensya, amo na ang magapabakod sa imo. Sa mga Aries, lucky numbers 33, 26, 49, 57, and 15. Cinnamon brown is your lucky color. Para naman sa mga Taurus, Abril 20, tubtob Mayo 20. I-push, ipadayo na ang imo dara nga handom. Hindi dali-dali dira bla sa pag-umpisa man, pero sa determinasyon, malapit mo na malambot ang imo man nga ang imo nga goal sa kabuhi.
Sa mga Taurus, lucky numbers 23, 36, 49, 55, and 11. Cobalt blue is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:56 na kita. Kag amo to ang aton iya nga horoscope sa subong man nga adlaw sa nga Lunes, Mayo 24, tuig 2021. This time, of din ninyo ako anay para sa aton man nga Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampok mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. This time, diri kita sa aton nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you.
Kulabos na ko sa oras, apang antes man, hindi kita anay sa aton nga Bible verse of the day, gikan sa Jude chapter 24, verse 25. To him who is able to keep you from falling and to present you before his glorious presence without fault and with great joy. To the only God, our Savior, be glory, majesty, power, and authority through Jesus Christ our Lord, before all ages, now and forever. Amen. Sa ngalan sang regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton, ini naman ang alagad, ini si Indayan. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwagan. Madamugid nga salamat. DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. Sa tanan naton mga suki nga tagpalamati, welcome na sa palatuntunan. DTX 500 Health Alert with Dr. Sa Bacolod, Guardyahin na Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod,